second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports. Second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports. Second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes, sa 30 na bulan sa Disyembre tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga tunday dayon karon nga adlaw. Presidente Rodrigo Duterte siling niya sa mabulos sakon sa pagka-presidente kag sa Kongreso. Nya abi ilisin nyo na ang layi sa pagdeklarar sang state of calamity. Ang kalamidad kung kaisa ko no, mapuslanon man, kag nagakabihangan man ang mga kontraktor kag public officials nga nagpatindog sa mga substandard nga mga building nga naghulog paas. Sos, natukian. Evacuation centers dapat kuntani tukuro na sang gobyerno. Diya ilje nagmando. Hala, pangdakpon ang nagamanufacture sang illegal nga palupok. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa aton kalaw. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Standard time, las 6:38, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, siling niya, ang masunod nga administrasyon, ambot niya silingon, ang masunod nga magapungko nga presidente, kag subong man sa Kongreso, manubo kag mataas nga panalgan, kinahanglan nga gilayon, amindahon ang layi, nga nagapatrasar sa madalion nga paghatag bulig kag pagdeklarar sa state of calamity. Nagaantos ang tao. State of calamity na, nakalapugday na, wala na balay, wala pagkaaw, wala tubig, wala tanan, mahulat ka pa sang hala, desisyon sang konsin o pangasangasang gobyerno para nga makadeklarar ka state of calamity kag magamit ang calamity fund. Tisiling sang presidente, kinanglan sa bago magpungko, mga opisyal, isli ninyo ina. Hindi maayo ina nga klase lahi. Nagkalapugday, nagkalamatay na, wala pa katupa ang bulig, hindi pa maggamit ang calamity fund, kay permahan pa sang presidente, maagi pa kung sandiin nga ahinsya sa gobyerno. Nya wala ginapulos. Nya kon magpungko kamudason sa Kongreso, pagid, abi niya, kakasan nyo ina ang lahi, nga nagadulot sang kasubo, atrasado nga pagbulig, sa naigo sang kalamidad. Tilang taon ta, kung magpungko nga bago nga presidente kag bago nga mga membro sang Kongreso, sa Kamara kag Senado, kon bala, dapat kakaso na ining layi nga nagapugong kag madalion nga pag-release sang calamity fund sa mga biktima sang kalamidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Agad pa sing banwa, mapugaw nga hangin.
Siya namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangina.
Napamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, lasais 46. Kung kaisa bala, ining mga bagyo nga mabaskog, luwas nga may halit siya, may ara man siya kayuhan, matukiban ang korupsyon sang mga kontraktor kag pila ka mga lokal nga mga opisyalis. May kapuslanan mo siya. Bangod, ang mga construction sa mga public buildings, gobyerno nga mga building, ini ba lang nagkalawasak, nagkulapso? Di kundi ginusisa ini, sang pila ka mga opisyal naton. Ang bag-o lang nga building, nga pila ka tuig lang intukod, nagkalarosdak, samtang atong nagligad nga mga 60, 40 anyos nga nagligad, mabakod gyapon. Ano ang rason? Sos, nadiskubrihan, nakibot ang pila ka mga opisyal nga naglibot sa narumpag nga mga building. Nga ang steel bar nga gingamit substandard. Ining gagmay bla? Nga ini kung tani nga mga steel bar, ginagamit lang sa mga puluyan, sa magagmay nga mga balay nga ginatukod. Ginbutang nila sa mga building. Sos, narumpag na bisto sila. Kung wala ang kalamidad, kung wala ang bagyong udit, luwas nga may halit siya, may kayuhan man siya. Natukiban nga ang pila gali ka mga kontraktor, kag ang mga public officials, nga nag-inangot-angot sila, naginutikay sila, ginpatindog ng building, substandard ang gamit. Amo na nagkalarusdak, ang makbong steel bar nga ginagamit, para lang sa balay, igamit mo sa building, te kundi nagkalarumpag, pagkarumpag, ginausisa, ginimbestigar, ahay, daw kumulagko, kadlagko, steel bar, ay porteho, grabe! Ho, ho, ho. Pero tog-tobo subong, nagakatingala bala ko. Amo na ning natukiban, amo na ning nadiskubrihan, wala giko sa nabatian nga gobernador, mayor, kag iban nga mga opisyal, nga nabilanggo, bangod, substandard nga construction kag perting korupsyon ang natabo. Ang buot silingon, jutay lang ang nagagamit husto, nga gamit. Ang buot silingon, sa 100%, mga 80% gid, ang nagapatindog sang substandard, kag perte nga korupsyon sa gobyerno. Perte ba? Hindi makamugabaan sina. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 49. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay Sagsag ano nga kahintangan Responsable at ang balita Pagdayon nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Daw upod ako sa ginpalayag ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Siling niya, dakpon ang tanan nga mga nagamanufacture sang ginadilian nga palupok. Dakpon ang tanan nga nagagamit sang ginadilian dalagko nga palupok nga makahalit sa ila sinilawas kag sa pariho nila. Nami ningit palayag ni Anyo, siling niya, mas maayo na lang nga aristohon, ilupot sa bilangguan,
sang sa mahalitan sang palupok nga magkalabulag, magtalabog ang tudlo, magkalamatay, kag makahalit pa sa ila pariho. May mga utod kitay nga kung mabakal sa dagko nga palupok, hindi man na pagpalukpon sa ugsaran niya. Dito na palukpon is damo tawo, ipadayaw yan na. Tapos ang iba niya, maglabay sa lakyan, kag iban pa, dito na ipilak niya. Panghalit bala. Tisiling niya, nyumay na lang na, nga ilupot sila sa bilangguan, safe pa sila. Sangsa, matabo ang aksidente. Nga magkalamatay, magkalabulag, magtalabog ang mga tudlo nga pagkaaga, pitsa uno, gaanto sa hospital. So, ginmando sa kapulisan, kung sino nagagamit sining ginadilian dakpon, ilunggo dayon sa bilangguan, ang nagamanufacture, ang ginabaligyaan sa mga palupok o sisaon, nga kung may ara, ginadilian dakpon, pagkatapos, pang-imbargohon, kag kon daw mamalibad, ilunggo sa bilangguan, pakit-kiton anay rihas, makadali, buyan lang, pagkatapos ang bagong tuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Sa tak na alas 7, standby na
sa aton Aksyon Balita Morning Edition upod kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Kabato. Mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Live Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,